more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinubay. Why nailain pa? Lamiaw eh. Abyan may nga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Ipaprasacar, karon pastor diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Kag bisan pa dira sa Dumaguete, ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church nga nagatipon dira sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Nagasugod ang pagtuon sa pulog sang aton Ginoo alas 5 sa hapon tubtob alas 7 sa gabi. Ang aton pamalandungan karon makita sa gihapon sa Salmo 145. Magasugod ako sa pagbasa sa bersikulo 7 kag tapuson nako ng akon nga pagbasa sa bersikulo 10. Ibungat nila ang handumanan sang imo dakong pagkaayo kag magaamba sang imo pagkamatarong. Ang Ginoo mainayuhon kag maluluyon, makuli sa pagpangakig kag dako sa maligon nga pagigugma. Ang Ginoo maayo sa tanan kag ang iya may nuklugon nga mga kaluoy sa ibabaw sang iya tanan nga binuhatan. Ang tanan mong binuhatan magapasalamat sa imo o Ginoo, kag ang imo mga balaan magapakamaayo sa imo. Kabayang Dios magapakamaayo sa pagkamatod sining mga pulong nga aton ginbasa. Si David, isa ka tawo nga naka-eksperyensya sang kadako sang Dios kag sang kaayo sang Dios. Kay kung siya magbalikid abyan, dito pa lang sa nagabantay siya sang karnero sang iya amay na si Jesse, ginhatagan siya sang kusog kag abilidad sa pagpirdi kag pagpatay sang mga malain nga mga sapat nga magakaon sang iya ginabantayan nga mga karnero. Mayo ang Dios kay siya ginhatagan sang abilidad sa paggamit sang tirador agod nga maigo dito sa foreign sa agtang si Goliath, natumba kag napatay. Ang Ginoo maayo sa iya tungod kay siya nakalikaw, nakaiskapo sa tinguha nga pagpatay sa iya sang envious, jealous nga hari nga mo si Haring Saul. Ang Dios maayo gid sa kay Haring David. Ini nga atong Dios maayo man sa imo kag sa akon. Ang iya nga kaayo napahayag tungod kay iya gipugnan ang iya nga kaakig. Aton mabasa na sa bersikulo 8. Ang Ginoo mainayuhon kag maluluyon makuli o kon mahinay sa pagpangakig kag dako sa malig-on nga pagigugma. Sa pagkamatod kon aton hunaon-naon sa panahon nga kita nakasalat, kung wala inang kaluoy sang Dios, patay na ta. Kag kung patay na ta, wala ta sang kaigyonan sa pagpamati, sa pagwali sa mayang balita agud nga kita makatuo kay Ginoong Hesus. Agud nga kita magbaton kay Ginoong Hesus kag matimbrihan sang balaan nga espiritu. Wala na kuntani kita naka-eksperyensya sang kaayo sang Dios diri sa kalibutan. Pero kay siya maluluyon, pagpahayag sang iya nga kaayo, ikaw karon buhi kag nagapamati sining pagwali sang maayong balita.
Ang kaayo sang Dios iyagin pahayag pinaagi man sa bantay, sa paghimuno sa mga kinahanglanon, kag sa panalipod, sa pagprotect sa mga katawhan sang Israel. Amo nang ginsugid ni Haring David. Sa bersikulo 9, ang Ginoo maayo sa tanan. So wala lang siya naghambal na nungod sa iya kaugalingon pamilya, kundi sa tanan kag ang iya may nuklugon nga kaluoy sa ibabaw sang iya tanan nga binuhatan. Iya ginabubo abyan ang iya pagka may nuklugon sa tanan. Kag sa bersikulo 10, ang tanan mong binuhatan magapasalamat sa imo o Ginoo, kag ang imo nga mga balaan magapakamaayo sa imo. O ari diri abyan ang kaayo sang Dios. Ang kaayo sang Dios hindi matungkad nga katingalahan sa aton kabuhi. Kag hindi naton ini mahangpan o maapas, mabutanggid ining kaayo sang Dios sa aton limitado nga panghuna-una. Ang goodness o kung ang kaayo sang Dios is unlimited, infinite. Ang aton mga panghuna-una limited kag finite. So hindi naton masulod diri sa aton nga panghuna-una sa aton utok ang kaayo sang Dios. Pero may bahin sa iya kaayo nga ginpaambit, ginpahangop niya diri sa aton. Ang aton huna-una o kun utok daw baldi ina. Pero ang kaayo sang Dios daw dagat. Nga hindi nimo masulod sa baldi sang imo panghuna-una kag utok. Ang kaayo sang Ginoo kinahanglan aton sabton, kinahanglan mag-respond kita sa iya nga kaayo. Kag nga magpasalamat kita. Siling driyo sa bersikulo 10, ang tanan mong binuhatan magapasalamat sa imo o Ginoo, kag ang imo mga balaan magapakamaayo sa imo. Ang pagpasalamat amo ang pagkilala sang gugma sa Dios sa tanan nga butang nga yagin hatag diri sa aton. In fact, He has given us everything. Ang but silingon sina, ginhatag niya ang tanan nga butang nga aton makita, agud nga maga-enjoy kita kag ma-educate kita. Sinang gamhanan may gugmao na punan kaluoy kag bugay nga Dios. Ang kada ginhawa naton nagapahayag ina sang dulot niya sa iya gugma. Ang tanan nga takna o gutlo sa aton nga pagluntad iya ina bugay kay ini nagadala sang hindi maisip nga mga bugay, graces, plural, halin sa iya. What are these graces? Ang iya saving grace, ang iya strengthening grace, ang iya sanctifying grace, serving grace, suffering grace, singing grace, speaking grace, manifold grace of God. Nagapahayag ina sang iya nga kaayo, abyan. Ang pagpasalamat, busa, amo ining hindi naton pag-ibaliwala ang mga butang nga aton makita, ang aton ginakaptan, ang aton natago. Kinahanglan hindi kita mangin unresponsive sa iya nga kaayo. Permi kita magbantay sang mga bag-o nga mga katingalahan nga mga butang nga ginhatag kag ginbuhat sang Dios. Kag nga magaresulta ini sa aton pagdayaw sa iya nga kaayo sa aton nga kabuhi. Para sa isa ka tawo nga mapasalamaton, siya nakahibalo, nakahangop, nasayon nga sa pagkamatod ang Dios maayo. Hindi lang pinaagi sa mga nabatian niya
kundi pinaagi sa na-experiensyahan niya. Amo ini ang kalainan sang eksperyensya sa mga Kristohanon kag sang indi mga tumuluo. Ang Romans chapter 1 kung imo usisaon. Sa nakilala sa mga tao ang Diyos, wala sila nagpasalamat sa iya. They were ungrateful. Kung magsugod kita ladlad sang sala sang tao, nagasugod ina sa ingratitude. Kag madamo karon sa mga bisan pa mga Kristiyanon nga hindi makadumdum sang mga kaayo nga ginbuhat sang mga tao sa ila nga tungod sila nakaeskwela. Tungod sila nakatrabaho. Tungod sila nag-ayo sa ilang mga masakit. Tungod sila nakilalaan. O kabay pa kuntani nga yara sa aton ang balatyagon nga mapasalamaton sa kaayo sa mga tao. Kay sa pagkamatod, ang pagkamapasalamaton isa katikang kabuhat sang tao na siya magamalipayon. Siling sang isa pagid ka alagad sa Ginoo, pinaagi sa kaayo sang Dios ang paghatag niya sang pinakamaayo diri sa aton ang aton kaluwasan. Ang Ginoo naghatag sa aton sang kaalam, sang iya kaalam, agod nga makaplano kita. Ginatagan kita sang gahom sang Dios, agod nga makabuhat kag maka-accomplish, maka-achieve kita. Wala na kita sang nakulang pa diri sa aton. He gives us the wisdom, He gives us the strength or the power, He gives us the opportunities. Agod nga may mahimo kita sa iya nga ginharian. Sa pagkamatod, kita amo ang ginhatagan sang pabor sang Dios sa tanan niya nga mga gintuga. Isa pagid kabutang laabyan nga akong na hangpan. Ining bugay sang Dios, iya lang ini ginahatag sa mga tao. Wala siya nagahatag sang bugay sa mga manugtunda na mga makasasala, fallen angels. Kabisan pa gani sa mga good or holy angels. Kaya ang holy angels, wala nagakinahanglan sang bugay sang Diyos. Nakuha ni mo? Inang bugay sang Diyos, iya gina-exercise sa mga makasasala na tao. Wala niya gina-exercise ina sa mga nakasala nga mga manugtunda. Kag nga wala nagakinahanglan sang bugay sang Diyos ang mga maayo kag balahan matarong nga mga manugtunda. Ikaw kag ako, ginpahayagan sang Diyos sang bugay niya. For the grace of God that brings salvation has appeared unto all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in this present world. Ang sa pagkamatuod, siling ni Jerry Bridges, ang una gidman nga tentasyon sa history sang tao, amo ang tentasyon nga magdiskontinto sang ara. Hindi bala? Si Adan kag si Eva nagdiskontinto sang kaayo sang Dios. They question the goodness of God. So, kung kita abyan, broken-hearted, nabuong, so to speak, ang aton nga mga kasing-kasing. Una-una na to, ang kaayo sang aton nga Diyos. Amoy ni aton nga ginakinahanglan sa aton nga kabuhi karon ining paguna-una sang kaayo sang Diyos. Tungod kay maayo ang Diyos sa aton nga mga kabuhi, abyan, aton ipahayag man
ang kaayo. Pinaagi sa bulig o kon gahom, kusog, sang balaan nga espiritu. Diyos nga balangan, salamat sa imo nga kaayo, sa imo nga bugay kagaluoy. Nga tungod sina, kami karon nagaluntad, naga-exist, nagapangabuhi, kag may mga oportunidad man sa pag-alagad kag sa pagimaya sa imo. Diyos nga balaan, tudloy kami nga magkabuhi nga balaan. Diyos nga matarong, tudloy kami nga magpahayag sang pagkamatarong nga ginhatag sa amon ni Ginoong Hesus. Diyos nga may gugmaon, kabay pa kuntani, nga ang imo nga gugma amon ipaambit sa iban nga mga tao, sa mga tao nga amon masugata, masirinaton nga sulagma nga amon masugata, kaangay sang ginhimo sang the good Samaritan. Wala siya naguna-una sang matabo, pero may oportunidad siya nga maghimo sang maayo. Bisan pa sa tao nga naga-represent sa mga Hudiyo nga hindi mayo ang pagtratar sa mga Samaritans. Kabay pakuntani o Diyos nga ang mga kabaguhan kag ang transformation nga amon na eksperyensyahan makita sa mga tao agud nga magahimaya sila sa imo amon amay dira sa langit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So Nairil, salamat sa imo nga pag-replay sining aton nga daily light from God's Word. Sister Eunice Joy Panis, good morning. Abner Moreno, salamat sa imo nga pagpamati kag pagtan-aw. Ipaambit ini palihog sa imo nga Facebook dira. Brother Ephraim Sibalya, kamusta amigo? Ayo kanagid. And then sa kay Mabel Mapa Padero, classmate, good morning. Dira sa kay Ganggang Cadalyo, kay Nang Lydia, Pastor Maymon Sir Nicola, Pastor Robinson Bohol. Abyan, halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, 98.5 The Gospel Radio. Ako si Pastor Epafras Sakar, nagasilinga ang Diyos sa ato. Nag-una na, nagaupod, kag nagasunod sa aton sang iya nga kaayo. Madamo gid nga salamat. Give thanks with a grateful heart.